Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, The Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 28, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Duha ka mga miyembro sang Tongo Gun Running Group sa Negros Occidental arestado sa entrapment operation sang CIDG. Surveillance testing sa mga driver sa food delivery services sa Bacolod gina-finalize pa sang EOC. Sa mga nagapangunang balita national, 5 ka opisyal sang DOH ginpapanaugan sang 6 ka bulan nga preventive suspension. Nationwide road clearing magaresume sa Nobyembre 16. Kag sa aton balita international, Obama liwat ginbanatan si Trump sa COVID-19 response ni. Kag sa aton balita sports, NBA target nga mag-umpisa sang training camp sa Disyembre 1. Sa aton balita entertainment, Catriona ginbulgar nga nagpangayo sa iya sang pasaylo si Parlad kasunod sang paandam sa ginaligar pagsuporta sini sa Gabriela. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:06. Detalye sa ngaton mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
Aksyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11, kagkaroon sa Ditanya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Arestado ang duha ka ginatudlong miyembro sang Tongo Group sa entrapment operation sang Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Bacolod City Field Unit sa Barangay Robles sa Banwa sang La Castellana. Ang mga sospetsado ginkilala nga sanday Jovel Sumugat, 46 anyos, residente sa Barangay Kabakungan sa Banwa sang La Castellana, kag Renon Taclubos, 31 anyos, residente sa Barangay Delicioso sa Banwa sang Ilog. Suno kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang duha imbulbalo sa mga gun running activities sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag nagtuman nga nagbaligya sang illegal nga armas. Na-recover kay Sumugat ang isa ka KG9, duha ka mga magazine sini kag silencer sang KJ9, ID sang Task Force Kasanag kag iban pa. Samtang na-recover naman sa kay Taclubos ang isa ka UZI submachine gun, magazine assembly sang UZI kag mga bala. Ang mga suspect detenido sa karon sa custodial facility sang CIDG kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa illegal nga pagupot sang armas sa idalom sang Republic Act 10591.
Actually, sir, nabala naman niya sa previous sa mga apprehension na to, particularly sa bypass operation entrapment sa mga illegal gun runner. Na-mention na ni sila nga mga persona, sir. Na-mention na ni sila. Ang ginhimo na mo, sir, once nga ma-mention na sila, ginabalidate na muna kaning iban pa mga grupo nga nag-connected, may connection pa sa mga ibang grupo nga nadakop na to, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Sa kaangot nga balita, ginklaro ni Task Force Kasanag National Chairman John Chong nga hindi nila lehitimo nga miyembro si Jovel Sumugat nga nakuhaan sa nga TFK ID sa entrapment operation sang CIDG Bacolod kahapon. Suno kay Chong, personal sining ginuusisa ang ID ni Sumugat kag natukiban nga ginpaskan lamang ini kag ginpeke pa ang perma. Dugang pa ni Chong, ang mga ID nga iya gina-issue may mga barcode kag renewable sa kada tuig. Tungod sa natabo, plano ni Chong nga paimbestigahan ang pagpameka sang ID kag ang tawo sa likod sini agod nga mapasakaan sang kaso. Ako mismo nag-verify personal kag di nakita to fake ang signature kag fake pagid ang kabilugan nga ID. Tapos ikadua, may memo kami sa TFK nga antes sila maggamit sa ID, may ara na sila sa ginapirmahan nga kung paano gamito ng official ID sa TFK. Ang kabahin sa pagpahayag ni Task Force Kasanag National Chairman John Chong. Sa iban nga balita, lokal, gina-finalize pa sa Emergency Operations Center o kon EOC ang schedule sa pagpatigayon sang surveillance testing sa mga drivers ng food delivery services sa syudad sa Bacolod. Suno kay Executive Assistant Ernesto Penida, ang Cluster Head on Markets kag Bacolod Quick Response Team, ang ini nga plano ang aprobado na ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Dugang pa ni Penida, ila papagaistoryahan kung ano nga sektor ang unahon sa surveillance testing bangod may mga plano man nga ilakip ang mga satellite market vendors kag iban pa. Suno kay Penida, magapahig-angot ang EOC sa management sa delivery services para sa listahan sa mga drivers nga ipaidalom sa surveillance testing. Ginklaro na Penida nga pwede sa gihapon nga magkatrabaho ang mga driver matapos ang test kay extract lamang sa tion nga magpositibo sa COVID-19 kag ipatuman ang contact tracing. Mga surveillance testing na, ipa-implement natin as per General Maliscon kayo sa concern and fan niya. Ang siling niya, ipa-implement yan, schedule lang. Kaya ang aton nga fan bala, ang sinsis, tama naging kanubo. Nagnubo, naging kayo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Executive Assistant Ernesto Penida. Samtang ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang isa ka bago nga kaso nga na-record sa syudad sa Bacolod sa adlaw sa Martes ang resulta sa epektibo nga estratehiya nga ginpatuman ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Ang isa ka bago nga kaso sa Martes ang pinakanubo humalin sa tumbulan sang Hulyo. Suno kay Familiaran, ang chair sa Bacolod IATF, ang active cases ng syudad ay nagadangat sa libo sadto, pero karon yara na lamang sa kapin 330 as of October 27. Dugang pa ni Familiaran, maayo man ang indikasyon nga ang kaso ang naganubo samtang ang recoveries ang nagasaka. Ginklaro sa Vice Alcalde nga naganubo ang kaso sa syudad apisar nga padayon ang COVID-19 testing nga ginapatigayon. Pero nagpanugyan ini nga hindi magsadig bangod yara sa gihapon ang paandam sang virus. Ginapaabot sa Vice Alcalde nga paboran sa National IATF ang apilar naman ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga i-downgrade ang syudad sa modified GCQ. Naglabot sa 22 sentimos nga pagtaas sa balayran sang kuryente sa mga konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco sa mga bulan sang Oktobre. Suno kay Seneco President Dwight Carbon, ini nga pagsaka ang resulta sa nagsaka man nga generation at transmission kag system charges nga ginasukot sa mga power distributor sa bahin sang kooperatiba.
Dugang panikarbon, ginahimo lamang sang Seneco ang iya obligasyon, ilabi na nga wala man sang permanente nga schedule ang pagpatuman sang amo nga pass-on charges base man sa approval sang ERC. Base sa datos sang Seneco, humalin sa 10 pesos kag 18 sentimos sa kada kilowatt-hour nga presyo tinalikdan nga bulan sang Setyembre. Ini sa karon ang nahimo na nga 10 pesos kag 41 sentimos sa kada kilowatt-hour. Sa katapusan nga balita lokal, welcome news para kay Mayor Renato Gustilo ang report sang Octa Research nga nagalakip sa syudad sang San Carlos sa Negros Occidental bilang isa sa 18 ka mga local government units o kun LGUs nga ginakabig bilang high risk nga mga lugar sa pungsod bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19 sa kada adlaw, attack rate kag high hospitalization occupancy. Suro kay Gustilo, basihan ini agud tabakuron pa sa nga syudad ang kampanya agud matap na ang pagdamo sang kaso sa COVID-19 sa bulig sang gobyerno probinsyal. Dugang pa ni Gustilo, nagsaka ang kaso bangod sa pagpositibo sang pila ka mga empleyado sang syudad kag pagpatigayon sang swab testing sa mga naka-close contact sini. Base sa monitoring sang Octa Research na napetsahan Oktubre 26 nga ginpagwa kahapon Martes, ang San Carlos ang may 6.2% nga daily attack rate sa kada 1,000 nga populasyon. Ini nga report ang ginbase man sa monitoring sa mga kasong sa LGU umpisa Oktubre 11 to 24, 2020. As of October 27, ang San Carlos ang may 233 ka mga confirmed cases, 78 ka mga recovered patients, 146 ang active cases, kag 9 ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil... Hello sa aton mga ka-aksyon, kag mayong gabi sa tanan nga naga-monitor sa subong man nga gabi sa Action Balita Evening Edition. So sige, diri na kita sa mga ka-aksyon naton nga nagpadala sang ila-iya nga mga mensahe sa subong nga gabi. Diri na ka daw medyo mahina ang kalaban ni Action An. Ano ka gamo, char? Di lang gid ha. Okay, sa kay Ma'am Mary Jane Mendoza, good evening. Sa kay do katulogin siya. Wait, adjust natin. Okay. Sa kay Ma'am Suzette Alunan. Action Ann and Action Dale, good evening. Watching from Hong Kong and be safe always. Sa kay Ma'am Heaven, good evening man. Sa kay Ma'am Jocelyn Aricevita Olac, good evening. Sa kay Ma'am Rose Guevara, good evening. Keep safe and God bless. More power. Sige, ikaw man dira Ma'am. Halong always. Love that. Sakay Neni Rodriguez. Good evening, Action Ann. Watching from Paglaong Village. Sige. Salamat. Sakay Sir Alex Montesa. Mayong gabi. Maayad-ayad nga gabi sa imo. Char. Thank you, good Sir Alex Montesa. Siga, sakay, John Marie Radok, mayong gabi Action Ann, monitor lang kami diri sa FB Live, diri sa La Castellana. God bless and stay safe. Sakay,
Rosalina Arellano Espadero, good evening man. Nasiga sa kay President ni Richard Tiboroma, mayong gabi man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy Wednesday morning dra sa inyo, and of course, sa akon man ko na. Siga, by the way, Ma'am Vanessa Mayo, happy birthday dira sa imo nga husband. Kapilayan na. Char, secret lang Sakay, Emmy Esmeralda Dulido. Good evening, Action and watching from Hong Kong. Why so serious? Sabayo ko lang na. Sakay, Jenny Aglina Moletin. Good evening. Pag-greet lang ko kay Pamela Abuna. Happy birthday kag nagapamati gid siya subong. Sige sa kay Pamela Abuna, happy birthday dira sa imo. Sa kay Anthony Jones Havilio Siblano, good evening. Nakabutwa ka na. Tapos na ba yung ano tawag doon? Panghatag nyo sang module? Sige. Thank you so much good Sir Anthony Jones Havilio Siblano. Halong-halong ginagreet siya kuno dayon si Dennis Richard Tiboroma. Sakay Vice President man Region Tan Villadon, nagagsatanan ng mga taga Energy Fans Club. Sige, may lang pag-monitor dira sa Banwasang Binalbagan, Anthony Jones Havilio Siblano. Ang kakalipatan ko nga pangalan. Ay, ang apelyado lang gali. Sakay Joby Artagame. Mayong gabi man. Siga sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. Nga nagapamati subong sa Purok, Mabinuligon 2, Barangay Sumaga. Okay. Si kay Alex Montesa, Sir Dale, kay Tita Wilma missing for the field trip. Gidya. Di man na, medyo nasako-sako lang. Sige, standby kita, Danay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25, kagkaroon sa detalye na sa ngaton mga nagapangunang balita national. Ginmando ni Ombudsman Samuel Martires ang 6 kabulan nga preventive suspension without pay batok sa 5 ka mga opisyal sang Department of Health angod sa ginaligar kapaslawan sa pag-release ng benepisyo sa mga health workers karon nga may pandemic. Ang ginpapanaugan sang suspension na Musanday Director Kenneth Ronquillo sang DOH Health Human Resource Development Bureau, DOH Assistant Secretary Maylene Beltran, Dr. Roger Tungan sang DOH Administration and Financing Team, Dr. Loriano Cruz sang DOH Administration and Financing Team, kag Administrative Officer Esperanza Karating. Suno kay Martires, tuyo sang preventive suspension agud hindi maapektuhan ang investigasyon sa isyu. Ilabi pa nga ginaakusahan man ng mga ini sang gross neglect of duty and insufficiency kag incompetence in the performance of official duty. Makapila na kabeses ginparehag ni Martires nga ang DOH wala nagakooperar sa investigasyon sang Ombudsman angod sa DOH COVID-19 response. Ginanunsyo sa Department of Interior and Local Government o DILG ang resumption sa road clearing operation. Depende sa quarantine classification sa local government units o LGUs nga naghatag man sang sa Santa Kaadlaw agud i-comply base sa direktiba sang presidente. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo bangod sa amat-amat na kapag-control sa paglaptas ng COVID-19 kapag improvement sa quarantine classification sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod, ang road clearing operation mag-resume sa Nobyembre 16 tubtob Enero 15, 2021. Nagalaom si Anyo nga sa piyak sa COVID-19 pandemic, ipakita sa LGUs ang maayo nga performance pareho sa nagligid nga tuig sa handom nga mangin safe kag accessible ang mga dalanon.
Ginapreparahan sa karon sa Department of Health ang posible pagsaka sa kaso sa COVID-19 matapos ginhalugan na ang public transportation ilabi na sa kadamuon sa ginatugutan nga makasakay nga pasahero. Ginhimo ni Health Undersecretary Rosario Vergere ang pahayag bilang sabat sa findings ng Octa Research Group nga nagsiling nga pag-adjust ang social distancing measures sa public transportation sa masunod nga 2 ka semana mahimo nga magpasaka sa kaso sa COVID-19 sa National Capital Region ang epicenter sa COVID-19 infection. Sunod kay Vergere, dako ang tsansa nga magalawig ang virus apang hindi naman pwede nga magapabilin ang lockdown kag restrictions. Dugang pa ni Vergere, ang paghalog sa restrictions dapat updan sa istrikto nga pagsunod sa minimum health standards pareho sa paghugas ng kamot, social distancing subong man ang pagsuksok sang face mask kag face shield. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Department of Interior and Local Government akong DILG Undersecretary kag spokesman Jonathan Malaya nga pila ka mga local government units akong LGUs ay nag-apilar sa pag-reconsider sa ila quarantine umpisa Nobyembre 1. Apang wala giningadlan ni Malaya kung ano nga lokalidad ang nag-apilar matapos nga ginaproseso pa inis ang Interagency Task Force. Sunod kay Malaya, magahulat pa ang DILG kung ano ang gidesisyonan sang Technical Working Group kag IATF. Sa nabaluan, ginpaidalam sa General Community Quarantine ang Metro Manila, Batangas, Iloilo City, Bacolod City, Tacloban City, Iligan City kag Lanao del Sur umpisa Nobyembre 1 tubtob 30. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa ngaton balita, international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita. And welcome back for the last portion na sang aton nga pagpanamyaw sa inyo. Sige. Sakay, Ma'am Evelyn Pomoceno, mayong gabi and keep safe man. Sakay Chris Cordova, mayong gabi, halong always. Sakay Sir Alex Monteza, sa pamilya kuno pasyolan sang Kalong-Kalong Airport, kag sa tanan nga staff sang RTC Talisay sa ila ni Sir John Robert Ronquillo, kay Miss Jane Distua, kag kay Miss Julian Ensolar, sa Group 2B Class, madamo gid nga salamat. Sige, thank you so much man. Sakay Ma'am Liza Gonzales nga nagalantaw subong sa Rizal. Tagalog ata to eh. Sakay Sir Philip Alonsagay, mayong gabi. Sige, thank you so much gid kag maayo lang nga pag-monitor man dira sa inyo. Sige, continue lang sa pagpadala sa inyo yang mga mensahe agud nga tamyawon ko. Tamyawon ta. Sakay Daniel Alpeche, good evening. Sige. By the way, sa mga ka-action naton, bantay-bantay ka mo dira, kay basi ka mo naman ang malawagan, ang inyo malawagan, matahugan sang Aksyon Radyo Bacolod, kag ti makakuha ka sang 500 pesos. Brought to you by Aksyon Radyo Bacolod, syempre. Bulig ginanawon para sa inyo. Ilabi na gid sa mga ka-aksyon naton, sa mga listeners ng Aksyon Radyo Bacolod. So, tidiin ka pa, mamati ka lang. Halimbawa, nakasend ka di sang imo yung ngalan, imo nga edad, imong address, kag imo nga cellphone number. Kag malagpatan, ikaw ang mabunutan, abi, or ang pangalan mo ang mabunot, tawagan ka dira namon. Kag, di pa makoton ka sang pila lang ka mga pamangkot, mga basic nga mga pamangkot. Syempre, kung para yung mapamatudan kung bala listener kagid sang Aksyon Radyo, and then kung ma-confirm tumataginting 500 pesos ang imo yang makuha. So sige, sa mga ka-aksyon naton, monitor lang always kay basi tagkadugay-dugay ikaw naman or imo na ngalan ang amon iya nga ilawag kag pagatawgan. Staniwat galiman, congratulations sa mga nagdaog sa amon iya nga ARB4P sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Sa mga ka-aksyon naton, ilabi na sa mga nag-eskwela, estudyante nga nakadaog sang cellphone nga kinahanglanon subong para iya sa modular learning. Actually, hindi lang gani modular para sa tanan. Kay man, kinahanglan naton nga mag-research kay subong do technology na nagidyang giho
So importante nga may ara ka sang available nga gadget in terms of research, 'di ba? Kay damo amo ng problema subong sa mga kaaksyon naton ilabi na sa mga nabukid na bala nga exap sa signal syempre. Ang problema pagid kay wala sa nga available nga smartphone agud iya nga maka-research. So ina sa liwat, congratulations sa aton siyam ka mga tagdaog. So siga sakay ang ngalan niya Ako Maldita. Ti ako ang nagbasa, ti ako maldita. Joke. Ako maldita. Good evening, Action and watching live here in Hong Kong. Siga, thank you so much, Ged. Kag Milo na nga pag-monitor sa Hong Kong. Okay. May time pa ba? Malawig pa ba, Action JM, ang time natin? Carry pa ba? Sige, lawig pa. Lawagon ko danay ang mga naglaog sa aton man sa ining na-mention ko kagina ARB 4P. Para sa elementary category, ang nagdaog si Verly Diget sa barangay Pinaginpinan sa Cabancalan City. Si Gladys Patricio de la Cruz sa Purok Zone 6 Barangay Magsaysay, Cadiz City. Okay, sa kay Crispin Henry Infantes sang Purok Ilaya, Barangay Kaboga, Bacolod City. Ina sa elementary category. Para naman niya sa high school category, ang mga nagdaog, si Roy Vincent Piadoche sang Purok Maninihon, Barangay Tangob, Bacolod City. Sa kay Mark Anthony Sangrines sang Purok 5, Barangay Bulata sa Banwa, sang Kawayan. Ang ikatatlo amo si Nea Lynn Aurelio. Sige, last na lang dayon. Sang Barangay Bakong, Bagos City. Okay? So, sige, standby kita danay para sa aton nga dugang pa nga mga balita. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang sa aksyon. Kag sa detalye sa ngaton balita international, liwat naman niya ginbanata ni US President Barack Obama si President Donald Trump. So kay Obama, wala gintutukan ni Trump ang problema sa COVID-19, rason nga nagdamo ang kaso sa US. Dugang pa ni Obama, isa ka klaro nga halimbawa diri among pagpositibo sa madamo nga staff ni Trump sa White House. Siya naibaluan si Obama ang nagakampanya para kay Democrats presidential candidate Joe Biden. Kag sa aton balita sports, target sang NBA nga mag-umpisa sang training camp sa Desyembre 1 samtang sa Christmas Day naman ang pag-umpisa sang regular season. Ang proposal ay kabahin sang tikang sang liga matapos ang $1.5 billion nga kapiyardihan bangod sa COVID-19 pandemic, lagip na ang nadula nga in-stadium revenue kag ang gingasto sa pagpatigayon sa NBA restart, kag ang nadula man nga dugang nga revenue paagi sa streaming. Base sa report sa New York Times, ginakonsiderar sa proposal ang 72 nga regular season games sa 82 ka mga hampang.
Ang NBA restart ang nagtakop sa Oktubre 11 kag nakuha sang Los Angeles Lakers ang kampyonato. Kag sa aton balita entertainment, ginbulgar ni Miss Universe 2018 Catriona Gray nga nagpangayo sa iya sang pasaylo si Southern Luzon Command Chief Lieutenant General Antonio Parlan Jr. kasunod sang pandam sang opisyal sang militar angot sa ginaligar pagsuporta sini sa Gabriela Women's Party. Una nga ginpandaman ni Parlan ang actress nga si Liza Zuberano angot sa pagsuporta sa grupo nga ginakabig sang militar nga front organization sang komunista. Sa iya official statement, ang SOLCOM chief nag-issue man sang paandam kay Gray. Sunod kay Gray, personal nga nakigangot sa iya ang general agud nga magpangayo sang pasaylo angod sa paglakip sang iyang ngalan nga ginaabi-abi naman ni Gray tungod naghatag ini sang klarifikasyon kag nadula na ang kabalaka sini subong man sang iya nga pamilya. Ginpasiguro ni Gray nga kahibalo ini sang grupo nga iya ginaupdan sa trabaho kag ginpahayag nga wala siya sa bisan isa ka proyekto o kun aktibidad nga ginhimo sa Gabriela. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 28, 2020. Ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.